Mapong sa 2nd District Board Member Ramon Soliano, ginapanindugan nga dapat may manabat sa palpak nga ungka flyover. Isyu ginatun-an man nga ipalabot sa Senado. Si Zen Kilantang nakatutok. Luyag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga mapadasig sang DPWH ang pag-ubra sang engineering intervention sa ungka flyover. Find all the means para nga magdasig na kaginadalian na naton ang pagkayo sang ungka flyover, no. The pangayoon ng bulig sang department, no? So that we can have a budget for that. Kag mahimuan siya sang gusto nga maubran siyang gustong engineering interventions as soon as possible. Apang para sa chair sang Committee on Transportation sang Sangguniang Panlalawigan, dapat nga may manabat sa epektibo nga proyekto, ilabi pa nga dako ang kantidad ang nauyang. Somebody will answer kung ano ang kapalpahan nila, kung sino ang responsable. Kasi why kita kang kasi ang gasto nila, people's money, taxpayers' money. So hindi man po insakto siguro na kapan-kapanon lang, kagitabunan lang, tapos paluan naman sa another budget coming from the national government. Una na nga ginpahayag sang DPWH nga luyag nila nga mahatagan sang solusyon ang problema sa baylo nga mangita sang kapaltahan kag kung sino ang dapat basulon sa palpak nga ungka flyover. Ngayon, we do not know who is responsible, who is accountable. Ang ating priority ngayon is to look for solutions to address the problem that we are facing now. Samtang ginatun-an na sang Sangguniang Panlalawigan nga maghimo sang tikang agud mapalabot sa Senado ang isyu sa ungka kag aganan flyover para makapatigayon sang Senate inquiry. Upod Grama Porquia, Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.